mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga ka-action nga naga-monitor sa ilatag sa ka mga transistor radio and sa mga ka-action naton nga naga-monitor man via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Kag sa mga ka-action man naton nga naga-monitor all over the world na. Mayong adlaw, di ba? Kay ti ulat kabalo kang nato oras sa ila. So anyway, sa mga ka-action naton subong nga hapon, adlaw kita isang Martes, no? Martes. Agosto 16 tuig 2022. Subong iya nga tinion mangin kaupod ninyo temporarily si Inday Ann kay medyo busy lang. Medyo may ginsako-sakuan lang si Tita Wilma, no? Kay nagahilapit ang amon nga anniversary ti may mga preparasyon kami, ha? Ang magsiling ko nagahilapit, buwas. Buwas na gali. No? May ara kami sang himuon, no? Medical mission, no? Bulig man sa aton nga mga ka-action, 'di ba? Para yang bisan pa paano lang hindi makasarang, no? Hindi makasarang sang balayran, magpa-check up, at least kung makahapit ka diri sa Action Radio, no, maka-avail ikaw, no? Hindi man siya tanan-tanan ang imo nga ma-avail, pero somehow makapalesen, 'di ba? Makapalesen sa imo yang nga balayran. So sige sa mga ka-action naton, nang monitor lang kamo dira, no? Standby lang sa aton yung mga ka-action sa may Facebook Live nga padala na sa ila nga mga tagsaman ka mensahe sa subong nga hapon. Okay. So, ano bala ang pila ka mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon, ba? Kaina, no? Kaina nagwa ining report. Do ano na gini ho? Do medyo kumbaga may green light, na? May green light kay subong sa vote daring 12 and 2, no, sa House Committee on Suffrage, meaning sa ano pa lang sa Kamara, no, na approve ining barangay kag SK election nga i-postpone, no? So meaning it does not mean nga nagambal ko nga na-approve agad-agad nationwide na niha. Ang ginamin ko is sa House Committee on Suffrage pa lang. So, may ara pa nisang magalabay pag ini mismo sa House panel, syempre, kag subong man version sa Senado. So, munang hulato naton kag ti kung ano ang pinaka final sa sining desisyon kung ano ang maaprubahan sang duha ka panalgan sang Kongreso. Okay, halin pag tuloy nagliligad do kadamo gid sang pinamangkot madayon ay han o kun hindi ining barangay and SK election. So sumong may ara kita sang update amo na sa Committee on Suffrage pa lang, di ba? Bantayan naton mga masunod nga inadlaw kay for sure may update gid ina. Sa mga nagabantay-bantay dira kung may eleksyon o kung hindi. Sige, 1:51 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So, subong nga hapon, pila man sa aton iya nga pag-istoryahan. After sa pagbasa ko sang isa diri ka sulat, naw nga ginpadalaman sa kay Tita Wilma, may prepare man ako nga tips. Do ako makarelate man nimo. 'Di ba? Subong nga nauso ang ginatawag social media or other pagid nga gina-access naton through internet. 'Di ba do kadamo sa mga account nga kinahanglan himuon kag password. So may tendency nga tungod sa kadamuuna sa mga password nga ginhimo naton is balimtan naton. Naamo na ang aton karon iya nga i-share sa inyo nga topic, no? About kung paano hindi naton malimtan ang password. Malimtan mo lang siya. Charis lang.
malimtan mo lang siya, hindi lang ang password. As. Pati So, sige, sa aton nga mga ka-action, nga nagkatutok na, no? Kabay ano ka mo maka-relax ka mo. Maka-relax ka mo sang akon man i-share karon sa inyo, no? While pa piyong-piyong amo ni oras na migid man ni piyong-piyong mo. Pero hindi man pagdiretso agad tulog ha. Okay, hindi ka na nakaroon ka pamati isang akon nga ihatag or i-share nga mga inputs. And syempre, aton man nga share sa inyo, no? Ang mga nag-aabang-abang mga nag-aabang-abang sang ilang nga horoscope. Ano kuno ilang nga kapalaran. Pero ara gina Japon sa tawo, no? Ara gina Japon kuno sa tawo ya kun kay ikaw ang nagahimo sa imo kapalaran. Diba? Ang Ginoo ra lang nayagatamod, nagabulig sa imo, nagaguide sa imo, pero ikaw gid Japon. Pero ti wala man malain kung magpati na. Sige, 1:54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So, sa liwat sa mga ka-action naton, no? Standby dira kay panglawagon kung nakaroon ng inyong mga ngalan. And by the way, gali, no? By the way, antes ko magbasa sang sulat niya ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Diri kita anay ho lawagon ko lang for our mga nagdaog, no? Nagdaog sa subong iya nga hapon. I mean, subong nga adlaw. Okay na sa alas 10 sang aga nga lawagay, no? With Action na Dorel Cabato. Ang una diri nga nagdaog is si Madam Rowena Escalante, no? Ma'am Rowena Escalante sang Sunshine or Purok Sunshine siguro, no? Barangay 36, Bacolod City, na? So, hingagaw. Okay, hasta lang alas 5, dapat makakadto ka mo di kanugun. Basi matuunan nyo pa to, 1,000. Diba? Makadto ka lang di, makapliti ka lang bi. Pilang pliti, subong Action James? 10, 12. Wala kay diya. Butang ka na lang 15 Pero maximum na ha. Hindi, I think hindi gid man maglapaw gid 15 No, makagasto ka muna mga nga plete abe. No? Pero kung ang imo man diri makuha, sobra pa. No? Sobra pa sa imo nga ginplete. Ang isa pa gid naton katagdaog. Ang ginlawag kay ina ni Action na Rex Cantong. Ang ikaduha naton nga tagdaog amo si Evelyn May Dumago, no? Evelyn May Dumago sang Purok 8, Barangay Tango, Bacolod City. Dili tanan taga syudad lang sang Bacolod. So hurry up. Hurry up gidya. Dasig-dasig na, no? Kadto na di kag magpatiyog sang imo nga kapalaran. Kay para yang mahibal-an mo na kung ano ang imo nga madagan. Action Radio Philippine Standard Time, 1:56 na kita. So, standby sa aton nga mga ka-action. Diri kita sa nahon ko man. Basta gani mo mag-ukog, gid ko ba? Unahon ko na lang siguro ang aton nga tips danay. Lipot lang man niya. Lipot lang man ni kay para dumay pagpasunod tabala sa aton nga istorya. Inami gid akong kuno mo tips danay. Sige, sa aton nga mga ka-action, ilabi na gid sa mga mahilig dira sa social media. No, Action James, social media. Kag iban pa. Diba? So, meaning, not just social media, hindi, ang aton nga itakol. Kaya syempre, may araman nga mga nagano kabi for bank accounts, diba? May tendency nga mag-create ka man dira sang imo yang password. So, dapat, hindi mo man pagkalimtan. Subong, nga, ang mga
aton nga mga transaction pwede na cellphone, i-download mo lang ang ilang nga app. Pero kung malipat ka sa ilang nga sa imo nga password, hindi ka naka-access. So sige mo ni ang pila naton ka i-share subong, ha? Kay may ara na kon ka isa, 'di ba? Ma-encounter tagid ni. Ay hindi gid malikawan kun kay isa nga malipat ka asang imo nga password, naka-try ka na 3 ka attempt pero incorrect sa gihapon. So wala ka iban nga choice is to forgot password. Galing kay ti magsiling ka na gani forgot password, no? Kay may pilian na mo. Magsiling ka ng forgot password, baw kada mo sang kinahanglan nga proseso nga imo nga ilabayan para nga ma-verify, no? Para ma-verify nga imo ang account. So, if halimbawa, binalimtan mo na ang imo nga cellphone number, nalimtan mo na yung mga cellphone number, kaya to patong number sa yung mga ex. Charis. So, syempre, kung ano tong ginregister mo nga number, dra na da ma-send sang one-time PIN or ang OTP na bala. So, kung hindi mo na makuha, may tendency nga hindi ka gijapon maka-access. Or, pwede mo man siya ma-check through Gmail nimo, pero tido mo medyo budlay. Labi na gid kung naga-data ka lang. Budlay i-update ang imo yang account labi na kon malipat ka sang password. So ari, pila ka mga helpful tips, no? Para sa aton nga mga ka-aksyon, agud nga hindi malimtan na ang tanan, hindi lang ang imo nga password. Number 1, dapat may significant meaning ang password. So, pwede nimo gamiton ang title abis ang imo nga paborito nga kanta. No? Syempre, kung aware ka nga amo na ang ginhimo mo nga password, hindi mo pag-i-share sa iban mo nga mga abyan dira ang imo nga paborito nga kanta no? Or somebody lang nga masaligan mo. Hindi open to all. 'Di ba? Or hindi gani favorite person nimo. Hindi man sila nga favorite person, migo mo na dayon. Hindi man, pwede man yang favorite or idol mo abi, 'di ba? Mga artista. Or ang pet sa mga espesyal nga mga okasyon or venue. Nga mga importante bala. No? Kung doon naghatagid memory sa imo, good memory sa imo. So, pwede mo mahimo nga mangin password. Kay para iya nga hindi ka malipat. No? May ari lang caution gud ya. No? Paano dum lang gali, no? Kami ara kon kaysa na-encounter ko ni sa paghimo ko sang pag-download ko nga app, pero syempre for bank bala. Naga-require sila sang mga sa mga other numbers, sa mga numbers and like mga asterisk, number sign, mangwa mo na bala. So, do hindi ka makabuo sang imo yang imo nga password gid. So, ang himuon mo for that is diri kita sa ikaduha. Maghimo sang imo nga kodigo or isulat sa papel. Ina nga papel tagua, hindi man pag-share sa iban. No? So, kung mahimo pa lang, dapat secure ka sang like may uso sa mga gagmay bala nga notebook, dra mo isulat, no? Kay at least kung kada mo ang imo nga mga password, hindi mo malimtan kay ara sa isa lang ka notebook. Bisan gamay lang na siya, no? Nga notebook nga pwede mo lang bala madala-dala or hindi gani ang papel nga na or may isa ka dako man siyang papel, piluon mo lang, butang mo sa likod sa imo yang cellphone. O pwede man, 'di ba? Kay at least kung malipat ka, i-check mo lang sa imo yang likod sa imo nga cellphone. Diba? May cover man imo cellphone for sure. Hindi na hindi na maglupad. Ang
ikatatlo, ari, para make sure pagid, no? Make sure pagid nga hindi ka malipat. I-send sa imo nga kaugalingon. Hindi magsiling nga sa imo good cellphone, kundi sa imo nga kaugalingon nga cellphone, 'di ba? Kay syempre do subong makita mo mga tao do pila na lang guro ka percent, 'di ba? Pila na lang gid ka percent nga wala nagadala sang cellphone, hindi uyat ang cellphone from time to time, bisan mag-CR ga cellphone, 'di ba? So, try to send sang imo yang mga password sa imo nga cellphone. Kag amo na para may may basihan ikaw. Make sure mo lang ati kung magpang-delete ka dira sa mga photos is hindi na siya mapanas. 'Di ba? Kay agang isa pa, make sure mo man nga ina ba lang manghulam-hulam mga cellphone, bawo ba si makibot ka na lang. May may nag-access na sa imo nga cellphone, no? Whether close man kamo sina nga duha, mag nobyo-nobyahanay man kamo nga duha, bisan gani mag-utod kamo, kay personal ina siya yang mga information, 'di ba? Imo na iya mo para sa future nimo nga mga kinahanglanon. So dapat ikaw lang gid iya ang nakahibalo. Ang ikaapat, mag-usar sang isa lang ka password. Kung pwede pa lang sa tanan nga account. Kay para hapos nimo matandaan. May gani kan kay isa ginahimo ko ni may mga sudlan ka kon kay isa nga mga amo na kinahanglan mo maghimo sang account. Ang ginahimo ko is syempre may existing ka na nga password. Ang ginahimo mo na lang is ilisan mo lang siya gamay. 'Di ba? Like for example, ang imo nga password is Action Radio, no? Action Radio imo password. So para manginhapos sa imo, 'di ba? Para manginhapos sa imo ang Action Radio kung maghimo ka naman another account, try mo nga hashtag number sign na siya ang hashtag action_radio. Pwede na siya, 'di ba? At least hindi mo malipatan kay may keyword ka na nga Action Radio. Ang tandaan mo na lang kung ano tong ginpanggamit mo nga mga sign or ang underscore, number sign, asterisk, amo na naman pangtandaan mo and so pwede ka man makagamit numbers. Ang ikalima, depende niya sa imo, no? Kay may ara kon ka isa nga mga kaaksyon naton, mga tao abi nga medyo bala ang pagsalig, medyo gamay lang gid kaayo ang pagsalig. So ari, ang ikalima depende sa imo kon i-share nimo o kon hindi, 'di ba? Kaya ang ginasiling diri is pwede mo siya ma-share sa imo yang ginasaligan nga tawo, 'di ba? Pero depende sa imo, ha? Depende sa imo. Amo na nga kon nga panumdum ha. Hindi kay ginhambal kundi nga pwede mo lang siya ma-share sa ginasaligan mo na nga tawo, i-share mo man lang dadayon. Ha? Ara na ya Japon sa imo. Kung confident ka iya nga malipat ka, may madumduman ka nga pwede himuon agad ma-access ang imo nga password, so go. Pero kung may ara ka somebody nga masaligan mo, pwede man, 'di ba? Ara sa imo kung i-share nimo sa imo nga ginasaligan o kung hindi ang password. It's either imo utod, imo dira nobyo-nobya, or imo abyan nga masaligan nimo. Pero siguraduhon mo lang, no? Kaya mo nang ba ko nagadepende sa imo kay may tendency kun ka isa nga lang syempre grabing inyo nga pagsalig sa isa kag isa simple mag-abot sa punto mag-away ka mo wala man naton ginapangayo pero
that is the possibility, 'di ba? Nga mag-away ka mo kag mismo siya pa ang mag-hack sa imong account, ilapta niya dang imo nga mga kung ano dang mga personal nga mga information. So, ara sa imo. Amo na ha, ara sa imo. Kag syempre, subong kabalo na kamo kung paano nyo i-secure ang inyong nga password. Kag dapat hindi nyo pagkalimtan inyong password. Kalimtan mo lang ang imo nga ex. James na. Kalimtan mo lang ko lang imo ex o mali James. Hindi lang imo password. Kay man, mabudlay magsulod sa account kung malipat ka sang imo nga password. Okay. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:08 na kita. So, amoyad to no, ang aton iya nga tips sa subong nga hapon para sa mga ka-action naton, 'di ba? Sa mga ka-action naton labi na gid nga ako isa man kun kay isa. No, ma-hands up gid ko ya nga may pagka malipaton man. Ano pang ginahimo ko is gapang ano man ko, gapang tapik-tapik man ko para yang hindi ko malimtan. Uso na sa mga sticky notes nan. Pwede ka daa, no? Sige si Ma'am Mariveka Talavera Hambalya tuod gid na bala action nalipat gid ko sa password ko. Di ba? Aware gid na kay damo gid na ya sa akon nga pangidaron ni James, pangidaron sang mga upo diri namon nga mga mga senior diri namon. Kung magsiling nga senior citizen ako, di senior plus ang sa ako, meaning ako junior, bata pa. Muna yung ginamin ko, hindi yung senior citizen. Hindi mo possible makugaan ko diyo. Ate sama na sa aton nga mga ka-action para yung madumduman ginaton. So, sige, sa akong nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action kay isa iya kasulat, ngagin padala diri sa kay Tita Wilma, ang akon man nga pagabasahon. Kamot gaantos. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya. Mayong hapon gali, mayong gabi. Mayong hapon sa kay Ma'am Jovi Monares, good afternoon dira sa imo ma'am. Si Sir Manuel John Ong Gran Kapal. Mayong hapon man. Si ano ni magbasa man? Ibab or Babi. Ay ano na lang na bala sir kay uha. Sir Bobby Munoz. Good afternoon. Si Novi Magapan mayong hapon. Salamat sa pag-monitor. Si Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man, no? Ma'am Evelyn Nipomuceno, good afternoon. Si Ma'am Leia Morales Barida, action and watching live and monitor from Barangay 29. Pag-greet ko no sa iyang hinablos ho, Excuse me. Happy 15th birthday. Subong adlaw sa kay James Bisagas, na? Halin ina sa iyang tiya. Sa kay Ma'am Leia Morales Barida, no? So what? Happy birthday, James Bisagas. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma sa may San Enriquez, si President. Mayong hapon dira sa imo Kag mayo lang nga pag-monitor. Sa kay Cheryl De La Cruz, good afternoon. Nagapamati lang sa kuno sige, salamat man. Si Sir Ronda Bong Villalobos. Miss Ann, good afternoon. Mayong hapon man. Kag salamat sa pag-monitor. Okay. Si Arman Regalado. Mayong hapon, Indayan. Monitor lang kami diri sa may Montara, Isabela. Tamyaw ko sang kulang si Leopoldo Vidal. Naga-monitor siya on air. Salamat gido. Sige, on air ko lang siya karon itamyawon liwat. No? Si Ma'am Connie Laparan mayong hapon, Laparan family, Labanyego, Torbela kag Esparesya. Ang gatamyaw Ma'am Connie Laparan sang Pandanon DSB. God bless. Salamat gid Ma'am Connie. Gang James liog ko bisang ano gang. Ang cellphone bala nga pula gang. Palihog ko gang.
Ang cellphone nga pula. Sa kay Ma'am Jinky Dialagdon, mayong hapon man. Kamusta ang tapos na to, ma'am. Lawig na. Mga pila na kabulan. Charis. Pero anyway, salamat gida. Okay lang, ma'am. Na? Sige. Pag-greet ni Ma'am Jinky Dialagdon, si Mr. Arthur Jeff Villasor, si Ma'am Star, Ma'am Vanessa Mayo with Docmat Mayo, Sir Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, kag sa tanan niya, family ko sa barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid from Arizona, USA. Salamat. Okay. Si Tamyaw ni Sir Ana, ni Mama Ana Sinoro, si Sir Melily Oligo. Salamat. Marvic Jagan Talavera. Mayong hapon aksyonan kag happy anniversary 53rd. Happy 53rd anniversary. Na Action Radyo Bacolod kag more power tani. Action ama daog man kuda ba? Kay kalayo pa sang ginhalinan kuya sobra 100 pesos pa ang plete. Hasta makalabot. Sige, pray tagi na ma'am no nga madala ka man, 'di ba? Yawat pa na. Kay Ma'am Angela gayon dato Castillo mayong hapon. Naga-monitor ko no sa may Bangga Tutong sa Barangay Felisa. Sige, mayong hapon ang dira sa mga taga Barangay or Bangga Tutong 1, no? Barangay Felisa. Inday Atia Kim Meriman mayong hapon. Sa Villa Seridad or ano man magbasa ni Subdivision La Carlota. Sila ni Sarah Emres of Flor Diday, Dennis, tanan nga neighbors ko naga-monitor. Sige, salamat. Sir Eddie Lawos, naga-monitor man from Victoria City. Thank you so much. Sige, standby danay sa aton nga mga ka-action. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Indayan. This time, sa mga nagahulat-hulat na sa aton yung mga ka-actions, ang pagbasahon naton nga sulat sa subong iya nga hapon. So, diri kita. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang aton subong nga hapon iya nga letter sender, isa ka babae. Nga nagpatawag lamang sa kay LV. Ang sulat ni LV nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay LV. Short for
Elvira. Abi mo tita, ang akon problema bala, tungod to hindi ko gid matik. Ang hindi ko maitsendihan nga baho sang akon nga bana. Abi mo, permi siya akig sa akon. Bangod nga, ginaprangka ko siya. Apang naglabot sa punto, nga wala na kami nagsapakanay nga duha tita we. Tubtob subong. Ini ang rason kun nga ginpaambit ko man ang akon nga sulatita tungod do nagaka-guilty ako. Tungod bala tita we sa pamensar ko nga basi na pasobra ang ako na pagprangka sa iya kag nasakit man ang iya balatsagon. Hindi ko man abi mapunggan tita. Kay ang kamatuuran man ang akon ginhambal. Gusto ko siya nga buligan bilang asawa niya, pero sa sitwasyon subong, daw ako pa ang nangin malain. Sa ginpakita niya nga pagtamod sa akon subong. Makapila ko na siya ka beses gintry nga iistoryahon, pero ginalikawan niya ako tita. Kag ang ginahimo niya, magguan na sa balay. Kag didto, upod sa iya mga barkada, magsigi inom. Ang nagakatabo subong tita sa masami, tulog na ako. Dira pa lang niya mapaminsaran ang pagpauli sa balay. Perte sa iya kahubog perme. Kag halos do hindi niya na mahimo nga makasulod sa amon kwarto, agud nga tuparan ako. May mga kahigayunan nga daw gusto ko nagit siya nga komprontahon tita we. Tungod sa permi na lang niya nga pag-inom. Pero ginapunggan ko, bangod, hindi ko gusto nga madugangan pa ang amon hindi pag-intsendihanay. Kag basi magresulta sa liwat naman nga pag-inaway. Ang palamangkutanon ko subong tita we, tubtob san o kami mangin amo sini. Abi mo tita kabudlay nga amo kami ni perme. Tita we, kabay nga mabuligan naman kami nga mag-asawa. Salamat sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Elfie. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 or alas 2:22 na kita. So mo yan to ang isa sa mga letter sender naton nga nagpadala diri sang iya nga problema. Hindi gina siguro malikawan nga mga mga gamay-gamay nga away. Gani ikaw James, in the future kung mag-asawa ka, dapat insindihon mo imong asawa. Kung may maimuno siya sa imo nga mabasa kabaw sa imo ini literal ni ha. Na magmuno sa imo nga kabaw sa imo nga tiil o panginaw to, hindi pag ipaminsara nga ginasikwaya kan
kananiya. Kundi ginapahangop ya lang sa imo nga bahugid man imo nga tiil, pero kinahanglan mo panghinaw, di ba? At least imo asawang nangambal sa imo, hindi iban nga tawo. Hulat ka pa nga batian kasang piyak balay no nga siya no tumbaw ko no yan ano basta nga sawa, di ba? No? Lahog lang to James pero basta action James. Tungkol sa asa ano man wala man ko experience ga mo ginaa pero ginbutan ko lang nga scenario action James. Kay bisan gagmay lang na kada ano nga issue may tendency magnubihanay plan kamo gani kay di ba kung magnubihanay ka mo bisan ano nyo pa nga duha ka close pila na kamo katuig nag-updanay like butang tabi 6 years 7 years kamo ga-updanay hindi ginaya malikawan kay hambal lain ang pag-updanay nga nobyuhanay ka mo sangsa mag ano nagid ka mo mag-asawahay nagid ka mo bago pa malang ko hindi wala ko pa man experience pero may mga kay gayon na or may mga senaryo nga makarelate ka blahaw mambal ka lang sa unang ay hindi na guro matabo pero gali ara ga exist amo na siya yung kamatuoran so sige Action Radio Philippine Standard Time alas 2:24 na kita. So, sa aton yung mga ka-action, antes ko basahon ang iatag ni Tita We nga advice kay LV. Arianay ang aton nga text hotline. Text hotline. So, dapat magpadala ka mo sa inyong nga mensahe is through text, hindi tawag. Okay? Ari ang text hotline 0963-757-0874. Sa liwat 0963-757-0874. Saka mo padala sa inyo yung message no? Sa inyo nga advice sa kay LV. So, dari kita sa pagbasa sa advice ni Tita We. Mayong hapon sa imo LV. Kahibalo ako LV kung ano kabudlay no ang imo yang experience sa karon. Pangod madamo nga mga mag-asawa o di ba Action James madamo nga mga mag-asawa nga may lain-lain nga sitwasyon nga ginapangatubang angot sa ila nga syempre ila nga partner. Unsa una, lantaw mo tama kasimple nga problema. O sa ulihi wala na kamuga sa pakanay. May times na gani nga ano pa ginanda ganing mga hindi pa ko bihanas. Actually ma-experiensyahan ta gid na or ma-experiensyahan man na sa mga ka-action naton nga in the future magpalangasawa magpalaman na para na kay Action James at si Action James na example ko di kay siya lang di atubang ko alangan ni example ko si sinuman no so mabudlay no honestly mabudlay ang bali Tita We kabudlay na bala nga ipabilin nga amo kamo sinaadlaw-adlaw pero may kamo gaaway gamay lang ninyo nga lang kamudra tawag ni may ara kon ka isa nga ginsugo mo bi imo nga asawa nga ikwaon ang kuhaan sa tubig tapos nagpasurusungol ang asawa o pagkadugay-dugay nag-away na ko mga duha no mga simple lang na actually nga mga mga problema sa sulod sang balay no mag-upod ang mag-asawa pero big deal na siya kay nga syempre bag-unang ka mo nag-ananay, bisan tuod nga pila na kamo katuig magkilalahay, pero wala ka mo ya upod nga duha nga nagdako. Unless na lang kung tupad balay ka mo. Diba? Bisan tupad balay ka mo kay hindi man kung basta ma-realize mo na kung ara na kamo sa iisang bubong. O isa na kamo kabalay. Da mo gidan
Mamba ka nga, ay, kilala ko na ni siya. Magupod na ka mo, ay, hindi ko pa siya gali kilala. Kadamo pa sang iyang mga ginatago sa akon. Hindi lang, tago nga relasyon. Charis. Sige. Hindi ko matapos-tapos ang comment ni Mother. Okay. So, ari ang mahambal lang gid ni Tita We. Sa aton iyang letter sender. Ari. Goro ma-approve naman ni si Actionel Mar. Ang mahambal lang gid ni Tita We is ipakita mo sa imo yang nga bana kung daw ano mo siya ka palangga. Kag kung ang imo ba lang nga kagustuhan, nga mapadayaw mo siya sa tanan nga tawo. Kag di syempre, i-explain mo sa iya kung ano man ang imo yang nga reason. Hindi nga pasimplihan mo da siya bisan ganing pagprangka ni. Kitaan mo may mga tawo nga daan nga tamaan ka sensitive. So kung gulpihon mo da siya prangka nga kalaw ay bala sa imo. Kabaho bala sa imo ilok. May mga tawo na nga magulpi na lang na mahibi, matalikod sa imo. Yagid amoy, yagid ko to, pwede malang ko ihambalan nga nang may ka, may baho ka, something. Try mo gamit amo ni. Di ba? In a nice way. Hindi kay ihambalon mo sang masakit, di ba? Kamatuuran man na sa tuon, pero tawo lang man na sila. Tawo lang man sa masakitan na sila kung hambalan mo sang mga amuna nga diretsohon mo, prangkahon mo. Di ba? Bisan mag-asawa pa kamo. Diba? So, sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:29 na kita. So, check ko diba kung may arasang nagpadala. Ay, wala. Ulihin ni Guro ay, no? Sige lang Sakay, nagpatamyaw ni gali ako. Si 0197, basahon ko na lang kay na opens ko na siya. Na, tita, good PM. Naga-monitor lang kami diri sa sa imo nga program. Si Ma'am Yolanda Pasamantes ang Bago City. Sige salamat gid. Sige. Thank you so much. Karakaran ko lang nabasahon inyong greetings. Posible may magpadala naman na karon ako. Medyo charis. Sige. Ambal ni mama na sinorom biya pangamuyo gid sa mag-asawa. Respeto gid sa isa kag isa. Istoryahanay. Our istoryahan sang mahinay gani ipangamuyo gid. Diba? Normal ang away basta hindi lang sigitanay kag hindi lang manakit sa physically kay hindi naman na insakto. Dalagko na kami nakitanay dapat hambalan kag sang mahinay ang problema. Sakto ka gid Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid, no? So, amo na, no? Ang dapat mo tandaan Action James. No, murang dapat mo tandaan. Sino ning tupad mo diyo? Hindi ko sabi kilala. Ang itsura lang kilala ko. Ikaw ang perme kong kakalawagan. Si Mark. Si Mark at si James. May nobya ka, Mark? May nobya ka? Oo, hindi man lang ka de. Waiting. Waiting si Mark. Sana all waiting. Mag-graduating ka, danay. Okay? Next lang na ang nobya. Crush lang, danay. Ako yung damo, crush ang una yan. Hasta na sa crush. No? Patapusa danay mo nga pag-eskwela. Makita ka obra, damo ka ginamit makita nga gwapa. Kaya sila lang na mapalapit sa imo. Kapin pa kung makita nila nga may tawag ni, ang obra mo bala is stable. None. Diba? Sana all stable. Sige, alas 2:31 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa akong nga pagpanubalik, standby sa aton nga mga ka-action. Kapin pang mga greetings diri karon. Ipang basahon taman ini no? Kasi mga na-delay ang ilang nga pag kadamo sang nagsinulod. Okay. Sige. Hambal ni 8220. May hapon dayan. Damo rason nga aga amo na ang
naubra ka ba na mo. Ang labanda nga rason, may ara na siya, iban, nga daw naglain na sa, ay, agad-agad. Di maguro Ang ali naman kay 2943, hambalya mayong hapon sa Aksyon Radyo sa sender, ang himuo niya, pagabot ka ba na ya, ang gaon niya perme, kag ngayo, sorry, ipatag sa bana ang iya, pagkabalaka lang. That's the point, pagkabalaka. So, sige, sakay, 8421 naman hambaya, good PM tawe sa aton letter sender. Kung sa akon lang, tama kagamay lang na masuggest ko, amo nga ulaton mo nga hindi sa nakainom. Mangayo ka sang, ka sa iya sang pasensya sa natabo. Diba? Magpaubos naman niyang kay 8421. Sige, salamat gid, subong pa lang nagsinulod. Sige Nakaroon na ng greeting sa lawagon ko na karon na promise. Sa ako niya pagpanumbalik, standby sa aton yung mga ka-action, ang greetings dira ninyo, kag syempre ang aton iya nga mga horoscope. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required. Mayong hapon kay Ma'am Diding Aluhamiento, manandang nga pag-monitor. Si Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon man. Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Si Ma'am Rosini Sanchaloxin, good afternoon. Action Anga monitor lang kami diri sa may barangay Banago. Para may kami nagapamati sa radyo, upod sa ako nga ba ang mga bata kag ako nga bana. Sige, salamat man sa inyo nga pag-monitor. Sa kay Ma'am sige, Ma'am Eda Ramos, good afternoon. Kay salamat sa pag-monitor. May mag-asosilyon, good PM action naga-monitor kami diri sa may Purok Tunay, Barangay Bata. Upod sa akon mga bata, with 2 hearts. Salamat, Ma'am May mag-asosilyon. Sa kay Ma'am Evelyn Sinaon, mayong hapon indayan, monitor lang kami diri ni Nanay Evangeline Kaglani Hulag ay, Sampurok Gaisan o sa Barangay Alihis. God bless. Salamat! Sir Raymar Beranyo Lingoste, good afternoon, Ma'am Ann, watching live from Hagimat La Carlota. Salamat, keep safe always, and God bless. Excuse me. Sige. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio, mayong hapon. Si Joe Art Mandagat Tones. Sige. Salamat sa inyo nga pag-monitor, na? Mayroon na nagpatamyaw, mo, happy birthday, di na tuman. Pangitaon to danay kilawagon to karon. Ang iyang birthday greetings. Okay. Oy, by the way, sa ating mga ka-action, always good nga i-remind me sa inyo, no? Ang mga nagpadala diri or may mga coupons diri, so always inyo mag-monitor. Mas better pagid kon sa inyo transistor radio kay dira malawagan gidya, no, ang inyong ngalan. No, masulit-sulit man na siya tuod, pero mas better nga kung sa diin siya nga time ginlawag is napamatian mo kay para may time kagid nga makahimos ka kag makabiyahe ka kadto diri sa Action Radyo. Unlike nga kung nabatian mo siya sa iban nga program pero gali ginlawag siya sa sang aga pa, nabatian mo siya abi udto na di ba do ka uyang sa oras. So dapat ara gapamati ka transistor radio and Facebook live doblihan na lang ang pagpamatian para yang sigurado gid ang imo nga kadalagan nga malawagan ka. So, sige, standby sa aton yung mga ka-action para sa aton nga horoscope. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pabalik diri sa aton programa. This is my life. Hello, Mother. Ay, medyo stressful si Mother. Mother Wilma. Kay, amo na kayo na-mention ko kayo na sa inyo, busy sila sa pag-preparar para buwas na sa medical mission. Okay na Mother. Piyong-piyong lang kadali. Na? Sige, so padala sang message as promised. Now, good PM action on. Monitor lang kami diri sa imo sa mga avid listener. Kay Tessie Galon, Julieta Nunez, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, Tita, sugpon? Kulang. Sige lang nga. Maayara lang na karon follow up. No? Okay. Sakay, ba may nagpadala pa kay nagaliok wala ko na anhan na basahan no ang iyang message or advice para sa aton nga letter sender. Anyway, salamat gid ha Sir 152. Mayong hapon lang dira sa imo Hambal ni 3491 hambal mayong hapon tamangkot ko sino nagabutan subong sa ruleta kay sa school kami kagina sa aga. Nagbrigada sila ti wala sila naka-monitor. Sige lawagon ta. No, mga taga Bacolod ni sila nga duha. Rowena Escalante sang Purok Sunshine, Barangay 36 Bacolod City. Ang ikaduha si Evelyn May Dumago sang Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. Kung ni mo ngalan, go na di. Go na di kag mag patiyog na sang imo nga kapalaran. Ari pa si Sir 1823. Hello ma'am, please greet lang Core
Check to ni Cor Pomperada of Silay City from friend. Who cares? Thank you. Sana all may nag-cares. Sige, no problem. Sakay 3491. Si Johnny 4972. Hambalya. Si ano ni man, bro, sa Aga. Do kulang ang ako nga pagpangbasa ni Haw. 4972 Hambalya, good PM. Namian gid sa kuno sa program sa Aga. Sa Aga from Lucy Udtuhan sa Central Maaw, Bago City. Diretsuhan na lang hasta sa panggabi. Nga sa Aga lang. No, 'di ba? Sakay 1780. Last kita ha. Good PM Inday, and greet ko lang sila Mama Rofi na sa may gilungan, halong kamodera ma. Love. Sige, salamat gid. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Agas promise man kay ina sa hambal ko nga ilawagon ko ning iya nga greetings, na? Di na ko to. Ayala. 15th birthday to sang iya nga hinablos ni Ma'am Leia Morales Berida, no? Sakay Bisagas or James Bisagas, happy birthday, no? Ika 15th birthday niya subong. So sige, happy birthday dira sa imo. Kagdalon ko na lang ni si Sir Leopoldo Vidal nga naga-monitor siya on air. Thank you so much, Gid. Halin ina kay Sir Arman Regalado. Okay, thank you so much, Gid. Kag mayong hapon dira sa inyo, So, sige, diri kita sa aton iya nga horoscope. Subong adlaw sang Martes, Agosto 16, sa tuig 2022. Unahon naton ang Leo. Mga Leong na tawo Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, maghalong ka dira ha kay subong medyo uso gid Hindi lang medyo gali, uso ang kawatan. So, kung hindi man kinahanglan nga magkadto ka dira sa mga matawo nga lugar, abilin na lang sa inyo balay. Or, kung hindi gid malikawan, make sure gid, no, nga ang imo iya nga mga dala dira is imo iya nga maatender. Subong man, tiyempo subong. Para ipa-check dira ang koneksyon sa imo nga kuryente para malikaw sa sunog, Leo. Leo, lucky numbers 29, 28, 44, and 57. Royal purple is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Sa mga Virgo dira ay hindi pag-uyangan ng oras. Sa mga tao nga hindi man willing magpamati sa imo. May arasa nga maayo nga intensyon ang nakadeal mo sa karon. So, kung may arasang mga negative, may ara man sang positive. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 15, 26, 37, 51, kag dove white is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, sa mga Libra. Sa mga Libra na tao Setyembre 23, tubtub Oktobre 23. By the way, action nouns, may bilin pa ko. May isa pa ko action nouns, no? May isa pa ko. Sige. Sa mga Libra sa liwat, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, ang creative project, among spotlight
Subong nga adlaw. Importante nga may ara ka sang outlet sa imo iya nga talent. Di na niya uso subong iya nga mapahipos-hipos ka lang dira. So dapat ipakita mo. Dapat proud ka sa imo iya nga project. Sa mga libra dira, lucky numbers 25, 36, 33, and 57. Red rose is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, isa ka importante nga oportunidad ang sorpresa nga mag-a-appear subong sa imo. Amat-amat man nga matuman ang imo iya nga mga handog. Sa mga Scorpio, lucky numbers 18, 31, 32, and 45. Cobalt blue is your lucky color. Kag para sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Sagittarius, labi na gid ang may mga kabataan na bala. Tutuki dire inyo kabataan. No, mas maayo man nga oportunidad subong para yang hatagan mo bala atensyon ang ginatawag family bonding. So, hindi maglagaw-lagaw ka mo dira. Labi na gid kun may ara lang man sang extra time. Kaya para masiling bala sa mga kabataan ninyo nga ara ang presensya sang ila iya ginikanan. At syempre ma-feel nila kung daw ano nyo sila kapalangga. Sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 23, 41, 59, and 54. Caramel brown is your lucky color. Kag para sa mga Capricorn na tao, Desyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, pamensari sang maayo ang mga bag-o dira nga ideas para mapaayo pagid ang imo nga mga resources. Subong ginausoy nimo ang oportunidad. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 25, 46, 39, and 51. Dollar green is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Sa akon nga pagpanumbalik, aton iya nga pagabasahon ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo. Mayong hapon sa kay Richelle de la Torre. Uy, may ara siya sang panawagan. Pero mas better guro ma'am is magdangop ka gidanay sa sa police station. No? Para mapa-blatter ninyo, no? Ang imo yang problema, na? So, sige sa kay Bibiana Calan sa Emesino, mayong hapon aksyonan. Monitor kami diri sa may Barangay Carabalan, Himamaylan. Salamat. Sa kay Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Monitor sila sa may dinato. May Barangay Pandanon, DSB. Sa kay Inday Marijoy Victorino Flores Makawili, mayong hapon. Monitor sila from Talisay. Salamat gid. Si Sir Jenmar Tagle, good PM, Tamyaw lang family Tagle sa Barangay Palaka, Valladolid, Banwasang Valladolid. Salamat gid sir sa pag-monitor and syempre sa mga ka-action naton kaya nag-participate sa sumong nga hapon. Thank you so much gid. And God bless. Buwas, pabalik na si Tita We. Pabalik na si Mother. Suwong lang daw medyo nasako-sako. Standby para sa nabilin pa naton nga horoscope. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no!
Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon. Standard time, alas 2:56. Dili kita sa aton mga nabilin pa nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang Aquarius. Sa mga Aquarius na tawo Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius, importante nga ikaw mismo may control sa imo yung emosyon para makadesisyon ka sang insakto. Ibang ibabaw ang humility nga ginatawag. Sa
Sa mga Aquarius lucky numbers, 29, 52, 45, and 38. Canary yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang pagsulat dira sa kanta. Ano pa dira na pwede nimo iya usar para ma-in love siya sa imo. Pwede mo man na siya nga manegosyohan. I-post sa social media. Sumobra daw ito mga hugot, love songs, or hugot nga mga ano tawag na, kung sa Tagalog pa ba, tula. Diba? Damo na subong, so why not, diba? Sa mga Pisces, lucky numbers, 23, 42, 57, and 53. Cranberry is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubdo Abril 19, ang abyan ng pagkabigbala sa imo. Ang abyan, no? Pagkabig niya na sa imo. Pero, kung sa tubang sa iban nga tao, ginapakahuyan niya ka, mas better nga, i-unfriend mo na, no? Hindi na hindi na makipag-deal sa iya. Kaya nga, syempre, ginapakahuyan niya na ka, okay lang na sa imo. Dapat manginwais ka sa pagpili sa imo ya abyan. Hindi na magasuporta man sa imo. Hindi nga, kung ara sa kadamaan, guban ka niya. So, sa mga Aries dira, lucky numbers 18, 21, 41, and 54. Ice blue is your lucky color. Para sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ay, ang crush mo, crush sang iban, pero dead ma ka sa crush ni mo. Si Taurus, mag-focus lang danay sa imo nga pag-eskwela. Okay, si crush ba si mag-ulihi ma-crush back? Pati sa mga Taurus dira, lucky numbers 27, 39, 42, and 59. Lilac violet is your lucky color. Para sa mga Gemini, na taong Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, ikaw mismo dapat nagapati ka sa imo iya kaugalingon. No? Nagapati ka kung ano ang imo ginabat siya. Kung palangga mo. No? Kay maguba na ang isa ka relasyon sa pagpangimon lang nga ginatawag. So, sa mga Gemini dira, lucky numbers 18, 33, 57, and 47. Hot pink is your lucky color. Kag sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Prangkahan na lang ang palautang mo lang nga abyan. Bas bala kung hindi mo na magpaghimuon ba, magresulta na lang nga, ay, thank you na lang sa tanan. Diba? Kanugon, ikaw nagtinguha ka para makakuha ka sang sina nga kwarta, hulamon sang imo abyan, dason thank you lang. Dapat may araman siya sang pag-insyending, ikaw nagakinahanglan man. Sige, sa mga Cancer, lucky numbers 13, 29, 43, and 54. Emerald green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:00 na kita. Diri kita anay sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy,
We trust in you. I can't say goodbye to you. Okay, alas 3:02 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa ating mga ka-action, salamat gid sa pag-upod sang This Is My Life program sa Martes nga edisyon. Pero antes, dili kita na sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Romans chapter 14, verse 8. If we live to the Lord. And if we die to the Lord. So, whether we live or die, we belong to the Lord. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann Defensor Lisay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayar